Sa number 2, Negros Occidental kag 18 ka mga banwa kag syudad ang ginpasidunggan sa isa ka national awarding ceremony sa Manila bilang mga DILG Seal of Good Local Governance awardees. Personal nga ginbaton sa mga local chief executives ang 2024 SGLG Award. Ang SGLG isa ka initiative sa Department of the Interior and Local Government nga nagaserbe nga hallmark sang good governance kag nagakilala sa LGU nga nagatib-ong sang integrity and efficiency sa pag-deliver sang public service. Ang award ang ginahatag sa mga banwa, syudad kag probinsya nga nagapakita sang exceptional performance sa mga key areas. Nagalakip ini sang good financial housekeeping, disaster preparedness, social protection para sa basic sector, business friendliness and competitiveness, environmental management, law and order, kag public safety. Nalakip sa mga SGLG awardees magluwas sa Negros Occidental amo ang Bacolod City, Bago City, Cadiz City, Escalante City, Himamaylan City, La Carlota City, Sagay City, San Carlos City, Silay City, Sipalay City, Talisay City, kag Victoria City. Sa mga banwa naman, awardee ang EB Magalona, Hinigaran, Ilog, Isabela, La Castellana, kag Manapla. Suno kay DILG Secretary Jonvic Remulla, 41 ka provinces, 96 cities, kag 577 ka municipalities ang awardees. Iya nga ginpanginbulahan ang mga awardees, pero iya ginduso sa iya nga speech ang pila ka mga bag-o kaangay sang pag-reduce sa tatlo sa mga categories, kasubong man sa pagpatuman sini nga indi na mangin tuigan.